Sa good vibes, sa masami ang rattan ginagamit sa paghimo sang furniture. Pero sa isa ka spa diri sa Bacolod, ini ang ginagamit sa pagmasahe. May report si Romeo Subaldo. Kung magsiling ka nga rattan, una nga nagasulod sa pinsar sa kanamaan, mga furniture. Ang ini nga mga rattan sticks sa Smith's Haven Salon and Spa ginagamit sa pagmasahe. Ang mga sticks ginapainit anay antes imasahe sa kliyente. Sunod sa tag-iya sang spa nga si Smith'n di Pamaylo, luyag nila mag-introduce sa bago naman nga pamaagi sa pagmasahe. Gani, ginpa-training niya ang iya nga mga spa attendant nga magmasahe gamit ang rattan. Ang rattan, sir, ginkuha siya namon or ginpahimo siya namon sa mga mangyan, bala sir sa more siya. So, para at least maka-help kami sa ila at the same time, magamit gid ang rattan nga. Kay, sa pagkabalo namon, sir, sa Bacolod, wala kasang rattan nga ginagamit. So, para at least lain kami. Sunod sa Mr. ni Smith nga si Peter John, lain ang relief nga madala sa lawas sa isa ka persona kung ang mainit nga rattan ang ginarolyo o kung ginaduso sa lawas ang tawo. Siya mismo, halos kada semana nagapa-body massage, kag sang iya matestingan ang masahe gamit ang rattan, ini na ang iya ginapangita. Ang therapeutic effect sa lawas mo bala, especially yung mga stress mo sa shoulder, sa lower back mo, kag sa mga thighs and tiil mo, lain siya compared sa normal nga hand massage. Suwak ini kuno sa mga na-stress sa trabaho, nagapalanakit ang likod sa physical activities o kung sa mga malawig nga pungkuanay sa opisina o kung pag-drive. Ginabalik-balikan ini kuno sa mga doktor nila nga mga kliyente. Ang ilas pa, ginbuksan sa may The Shop House Heritage sa may dalan BS sa Kino Drive sa mismo panahon sa pandemic. Nagrisgo sila kag nangisog magbukas ang spa kay madugay na ini nga plano. Gani, ang tanan nga sistema sa pagpadalagan sang spa nakabase sa health protocols sang gobyerno. Hindi pwede magdala sang sapatos sa sulod. Pag sulod mo pa lang sa portahan, mailis ka sang tsinelas nga ilaman ginasanitize. Lagka ang kada area para sa masahe. Sa kada pagkatapos ng masahe, ginasanitize ang tanan nga yara sa kwarto. Ang mga attendant naka-PPE. So that's why nga ang spa, kung nakita nyo, dagko siya ang space, especially sa massage room. Tapos laka ang sa manicure, pedicure area. To cater sa mga customer nga gusto magpa-service or magpamasahe kag magpa-manicure nga nagasunod kami sa protocol. Then, we make sure nga ang slippers, balaser and footwear sang guest namon dapat hindi ipagamiton sa sulod. So, may ara kami nga amon nga slippers sa sulod nga na-sanitize na, limpyo gina siya and ready it nga para ipagamit sa guest. So, and of course, we really make sure man nga ang ginapasulog namon sa guest tanan sanitize gid. Mabudlay kuno magpadalagan sang spa nga negosyo ilabi na nga may pandemic pero kinahanglan nga magpadayon. Hindi naman kuno madula ang COVID-19 virus gani dapat nga mag-adapt ang panggawi nga mayara sang virus sa palibot. Sila kagang ilatanan nga mga attendant fully vaccinated na. Nagatanyag man sila sang 10% discount para sa tanan nga mga fully vaccinated na nga mga persona nga luyag mag-avail sang ilang nga serbisyo.